Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Lunes, Desyembre 14, 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita Aksyon and Defensor. Kag karon sa aton mga headliners, una sa balita lokal. Banwa sang Isabela nagsabat angot sa issue sang lights on ceremony. Power Watch, positibo ang paglantaw sa pag-appoint kay Attorney Dan Ponevilla bilang Acting General Manager sang Seneco. Sa aton balita national, FDA gina-evaluate sa karon ang Sinovac vaccine. Immigration bukas sa ginadusog nga COVID-19 passport. Sa atong balita international, unang batch sa ginabakal nga COVID-19 vaccine nagamot na sa Canada. Kag sa atong balita sports sa NBA, Kevin Durant balik na sa court pagkaligad sang 18 ka bulan. Kag sa aton balita entertainment, bata ni Nora Honor nagpagwa na sa pahayag angot sa natabo nga wala pagkadto sa selebrasyon nga ginorganisa sang iya Iloy. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:11. Detalye sa ngaton, mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mayong gabi sa aton mga ka-action nga naga-monitor sa aton nga Facebook Live. Thank you so much, good. Sa kay Ma'am Zoraida Lucero, good evening. Sa kay Ma'am Zet Aluna na nga naga-monitor dira sa Hong Kong, Merry Christmas. Sa kay Sir Alex Montesa, mayong gabi dira sa imo kag halong kita always. Syempre sa isa ko pagili ka upo char. Hindi joke lang. Sa kay ta Elsa Clarito kag sa Family Clarito dira sa Purok Mahimulaton sa Barangay Banago nga naga-monitor sa sumungya nga tinion. Thank you so much gid sa always nga pagtutok. Elsa Clarito kag kay Kyle to Mark. Bahala na da. Basta do kabilog imo ngalan to, no? Sige. Anyway, thank you so much gid sa inyo iya nga pag-monitor sa sini nga tinion. Okay. Sa iban pa naton nga mga ka-action nga naga-monitor man
sa aton nga Facebook Live. Sa kay Ma'am Rosalina Arellano Espadero nga naga-monitor man sa sininga tinion. Thank you so much. Sa Energy Fans Club members, sa ila dira nga president sa kay Dennis Tibor Roma, sa kay sa San Enrique, sa ilang man nga vice president sa kay Regentan Villalon sa Manapla, sa kay Anthony John Savillo Ceblano, ang ilang nga secretary dira sa Kawayan. Sige, salamat gid sa inyo yang nga pag-monitor always. Okay, upod naman sa liwat sa maaslom gid ya. Grabe ba? Maaslom gid ya. Lunas na lunas, maaslom na Sir Alex. Ay kay Taams sa Boso. Thank you so much gid sa pag-monitor. Taams na baton ko na. Salamat gid. Dako gito nga bulig sa akon ang ginkuha ko dara sa imo. Anyway, salamat sa liwat. Sa iban pa natin yung mga ka-action nga nag-monitor sa 30 viewers subong nga tinion. Salamat gid. And standby kita danay sa atod nga balita lokal. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:16. Kagkaroon salita na sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginklaro ni Isabela Municipal Councilor Raymond Jared Montilla nga wala nag-imbitar sa mga tao ang banwa agud magsaksi sa lights on ceremony sa Plaza Publica sa tong Sabado, Desyembre 12, 2020. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahayag ni Montilla nga wala lamang mapahibalo sang maayo ang mga tawo nga virtual kag pwede makita sa social media ang seremonya. Dugang pa ni Montilla, kalabanan sa mga pumuluyo ang nakasaksi kung paano preparahan sang banwa ang lights on. Gani madamo sa mga ini ang naghulat kag personal nga nagsaksi. Bangod sa pagdugok sa mga tawo, ginpakamaayos ang banwa nga hindi na pagpatigayuno ng iban nga programa, pareho sang aktibidad sang grupo sa mga kabataan agud nga makapauli sa gilayon ang mga pumuluyo.
Nagkuha atensyon sa publiko ang mga litrato nga nakapost sa social media sa diin makit-an ang madamo nga tawo para saksihan ang seremonya. Madamo man ang nagapati nga nalipatan na ang social distancing nga isa sa mga minimum health protocols sa kontra sa COVID-19. Supposed to be virtualized o na siya. Wala kami nag-invite ng kayo anong ma-attend sa live on. Kita ni sa Facebook na mo. Ma-compound lang lang. Kaya actually wala kami nga ni pansa, wala kami fans, wala kami fireworks. Ang kabahin sa pathag ni Isabela Municipal Councilor Raymond Jared Montilla. Sa dugang nga balita, lokal ginaprobahan naman sa Regional Interagency Task Force ang moratorium sa pagbaton sa locally stranded individuals sa apat ka mga local government units sa LGU sa Negros Occidental. Sandig sa Resolution No. 100 sang RITF, ini nga mga LGUs amo ang kanduni nga may approved travel suspension umpisa Disyembre 17 tubtob 31. Moises Padilla, Disyembre 21 tubtob Enero 2, 2021. Sa Banwas ng Valladolid, Disyembre 24 tubtob Enero 1, 2021. Kag si Palay, Disyembre 20 tubtob Enero 2, 2021. Sa Kabugusan, may 17 na ka mga LGU nga naaprubahan ang ginahangyo nga moratorium agud madikawan ang pagdamo sa mga returning residents nga gina-quarantine sa mga quarantine facilities. Lakip sa 17 ang syudad sa Bacolod nga may suspension sumugod Disyembre 21 tubtob Enero 3, 2021 kag bugos nga Negros Occidental nga may moratorium umpisa Disyembre 24, 25, 31, 2020 tubtob Enero 3, 2021. Nagalaom si Powerwatch Secretary General Winnie Sancho nga magadulot sa nga positibo nga resulta sa ila panawagan nga transparency sa bahin sang Central Negros Electric Cooperative ang ginhimo sa National Electrification Administration o NEA nga pag-appoint kay Attorney Dan Pondevilla bilang Acting General Manager sa Seneco. Suno kay Sancho, paagi pa lamang sa report sa media sini na hibaluan ang mga development. Ginapaabot ni Sancho nga mangin bukas si Pondevilla sa pagpakighinunanon sa ilahanay, ilabi na sa madamo nga mga isyu kag komunikasyon nga ilasad to ginpalabot sa mga opisyalis ng kooperatiba apang wala mahatagan sa nagakaigo nga pagtamod. Sa nibaluan nga si Pondevilla ang damlag lang ginapoint sa NEA bilang project supervisor kag acting general manager sang Seneco samtang ini ay nagaserbi man bilang general manager sang Noseco o Noneco. Nag-umpisa na sa paghatag sang award ang taldapan ni Executive Assistant Ernie Pineda sa mga fruit vendors nga nagakompleto sa pagproseso sa ilang mga special permit gikan sa syudad para sa tuyo maka-negosyo sa palibot sang syudad sini nga Christmas holiday. Suno kay Pineda, madamo na nga mga negosyante ang nagpaninguha sa karon nga adlaw nga makakompleto sang ilang mga dokumento agud gilayon man nga makaumpisa sa pagpatukod sang ilang mga kiosko. Dugang pa ni Pineda, yara gihapon sa 140 ka mga vendors ang ilang ginapaabot nga ma-akomodar nga ginalakipan sa pila ka grupo nga natalana pagkabaligya sa Christmas Bazaar nga gin-request ang Simbahan Katoliko. Ginatugyan naman ni Pineda sa tatapan sang alkalde paagi sa EOC ang pagdiyon sang monitoring team nga mo ang magatutok sa compliance sa mga sektor angod sa ginapatuman sa minimum health protocol batok sa COVID-19. Subong nga sugod na sila ay in principle okay naman pero ma-secure sila na permit no? May susunod ang mga finger foods sila. Galing kay tira lang taon ako kung pilagi sila lang makadto maka-secure sa permit. Kaya talaan niya magbaligya dito sa kinanglan na secure sila sa social permit. No? Ang kabahin sa pagpahayag ni Executive Assistant Ernie Pineda. Sa katapusan nga balita lokal, gindeklarar nga patay ang attending physician ang isa ka nagkamotor matapos maaksidente sa Purok Makawiwili, Barangay Balaring, syudad sang Silay kainasang mga alas 6 sang aga. Ang biktima ginkilala kay Jomar Consuan, 35 anyos, kag nagapuyo sa uman nga barangay. Suno kay Police Major Rolly Pondevilla, ang hepe sang Silay PNP, nagabiyahe gikan sa Sidlangan padulong nakatundan si Suan kag disgrasya nga nabunggo sa natumpok nga bato rason nga naglapaw sa karsada kag nahulog sa pika-pika.
Dugang pa ni Pondevilla na igo ang ulo sang biktima sa mga bato tunaan sang iya kamatayon. Sa investigasyon sa otoridad, nagpa-despedida pa si Suan kagabi bangod manuglakat inikuntan sa iban nga pungsod. Hindi mapalayag ni Pondevilla kung nakainom sa makahulubong nga ilim noon ang napatay. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 6:22. Sa aton mga ka-aksyon, na pinaka-importante. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. And welcome sa aton second part sa aton Facebook Live sa siniyang atinion sa kay Ma'am Ramona Azaro. Good evening, watching live from Barangay 35. Sa kay Ma'am Amabel de los Santos Desendario. Good PM, watching live from Jeddah here. Sige, salamat good ma'am. Sa kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, good evening. Happy birthday ni Gorong Ginamini ay. Happy birthday to my friend Mimi Alabanzas. Sige, salamat. Happy birthday dira sa imong friend kay Mimi Alabanzas. Sa kay Sir Elmer Almorato nga naga-monitor dira sa Barangay 2 ni siya. Barangay 2 La Carlota City. Sige, salamat gid Sir Almorato Elmer. Sa iban pa natin ng mga ka-action nga naga-monitor man sa sininga-tiningon sa kay Ma'am Vanessa Mayo. Bisan hindi mo na kumabtan. Tamyawon ta ka Japon. Sa kay Ma'am Yvonne Buicher. Good evening man. Sa kay sino pa nga ni Action JM? Kakalipat ko ni Permisia. Ang may ang may Be Safe. Sino ni Action JM? Message ta ni Sakon. Nalipat ka man, pareho tanga duwa eh. Anyway, salamat gid sa mga ka-action natin nga naga-monitor. Continue nga pagtutok sa amon iya nga mga balita. Halin sa kagahon, hasta na ina sa gabi with Action Eric Magbanwa. Sige, siman pa natin nga mga ka-action. Continue lang sa pagpadalaman sa inyo nga mga mensahe. By the way, dira sa Barangay Felisa sa Mata Kagpama family, especially kay Kimberly Mata nga kadamo na sang ginaano di sa akon. Secret lang. And also sa Macalde family, and kadamo sa inyo ba bilang sa isa hunta lang kamo next. Amat-amaton ta lang. Salamat gid sa kay Taro B Pama nga nag-celebrate sang iyang kaadlawan pero galing kay na timing day off ko to I think. So belated na lang dira sa imo Taro B. Basta nakag-hit ko Japon. Sige. Sa iban pa natin nga mga ka-action, sa kay Wilma Cabarles nga naga-monitor man sa sininga-tinion. Salamat gid. Sige.
Standby kita danay para sa aton nga national news. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:28, kakaroon sa detalya sa ngaton mga nagapangunang nga balita national. Gina-evaluate sa karon sa Food and Drug Administration kon FDA ang COVID-19 vaccine sa Sinovac sa pihak nga natalana pa lamang aprubahan sa Ethics Review Board. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kalakip ini sa internal agreement sa diin ang FDA mahimo makapatigayon sa initial evaluation sa dion kana aprubahan na sa Vaccine Experts Panel o CONVEP para hindi maglawig sa proseso samtang nagahulat sa approval sa Ethics Board. Ang VEP sa idalom sa Department of Science and Technology o DOST ang mga nag-review sa Phase 1 kag 2 sa clinical trials para sa candidate vaccine. Samtang ang Ethics Board ang muna nag-evaluate sa pagpili sang partisipante para sa human clinical trials. Ginanunsyo sa Department of Health ang 5 ka mga COVID-19 na patients ay nakatapos na sa clinical trials ng Japanese anti-flu drug nga Avigan. Sunod kay Health Undersecretary Rosario Vergere, ang 5 ka pasyente kalakip sa 16 nga ginlista para sa trials. Dugang pa ni Vergere, magluwas sa 5 nga nakatapos, may 9 ang active kag may 2 nga wala nagpadayon. Ang mga hospital nga nag-intra sa Avigan trials ginalakipan sa Philippine General Hospital, Carino Memorial Medical Center, Dr. Jose N. Rodriguez Hospital kag Santa Ana Hospital. Bukas ang Bureau of Immigration sa ginaduso nga pag-usar sa COVID-19 passport para sa immigration processing sa mga airport kag makabulig nga buhion ang turismo kag travel industry sa pungsod. Sunod kay BI Commissioner Jaime Morante, suportado sa ahensya ang paghimo sa Global COVID-19 Passport. Una diri ginpahayag sa Department of Tourism nga dako ang mabulig sini agud nga maganyat ang mas madamo nga turista nga magbisita sa Pilipinas. Patag ni Morante, mahimo nga magdulot sang problema samtang amat-amat nga ginabuksan ang border sa pungsod sa mga dumuloong kag turista kung sundon ang sa karon pa nga proseso sa diin required ang mga international travels nga magpa-swab test. Sa katapusan nga balita national, ginpasiguro sa Malacanang nga hindi magtugot si Presidente Rodrigo Duterte nga hindi magkabakal ang Pilipinas ng bakuna batok sa COVID-19. Nagwa ang payag sa Malacanang sa tungasang report nga gina-corner sa mga mangaranon nga pungsod ang mga bakuna. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, may mga paagi na nga ginahimo ang presidente agud masiguro nga may makuha nga bakuna ang Pilipinas. Dugang pa ni Roque, hindi mabaton sa presidente kung mabilin ang Pilipinas sa handom nga malampuwasan ng pandemya nga dulot sang COVID-19. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:31. Detalye sa aton balita international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. This Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na ikaw na
di alam mo ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM.
Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2. Kaagsalita na sa aton balita international, nag-abot na sa Canada ang unang batch sa COVID-19 vaccine. Sino kay Prime Minister Justin Trudeau, sa labing madaling nga panahon, umpisa na ang pagbakuna sa pumuluyo. Ginpaamit man ni Trudeau sa iya Twitter account ang litrato sa cargo plane nga may dala sa mga bakuna sa Pfizer kag BioNTech SE. Ang unang 30,000 ka doses iparagtag sa 14 ka sites sa Canada. Kag sa aton balita sports, balik na si Kevin Durant sa court sa unang kagyanan sa ika-ukon sa 18 ka bulan. Sa iya unang preseason appearance para sa Brooklyn Nets, si Durant ay nag-score sa 15 ka punto sa sulod sa 24 minutos. Si Durant ang wala makampang humalin sa magbatsyag ini sa iya right Achilles tendon sa Game 5 sa 2019 NBA Finals bilang miyembro ng Golden State Warriors sa tung Hunyo 10, 2019. Ginpasalamatan naman ni Durant matapos nga makabalik ini sa hampang sa diin ang Brooklyn Nets may daog ako nagdaog sa Washington Wizards sa 119-114 nga score. Kag sa aton balita entertainment, nanindugan ang aktor nga si Ian De Leon nga hindi niya intensyon nga sakiton ang buot sa niya iloy nga si Nora Honor matapos wala ini magtambong sa selebrasyon sa niya kadlawan nga ginorganisa sang superstar. Desyembre 11, kadlawan na De Leon, apang wala ini nagkadto sa lugar nga ginhanda sa niya iloy, bagay nga ginpagkamalaot naman sa mga netizens. Apang depensa ni De Leon, nakaistorya na siya sa iya iloy kag natapos na ang issue rason nga ginapangabay naman sini nga dapat unta na ang pagkamalaot. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:39. Kag inyo ginpamatihan ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Lunes, Desyembre 14, 2020. Ang inyo tagbalita Action and Defensor. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!